Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! If symptoms persist, consult your doctor. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 53, Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayad nga gabi. Yes, Aksyon Brian, may gabi man sa imo. Kaginaton nga pinakauling lakat sa panahon na Mayo 1 kita, tuig 2021. Sa gihapon, Sterlis o kung hanging gikan sa nasidlangan na nag-aapekto sa kabusan nga bahin sang pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas, subong man ang Bacolod City, ka Negros Occidental, maka-experience ini sang kasarangan, top-top sa maglugalo mo niya kalangitan, kag mga isolated man nga mapagulan, nga dulot man sa mga localized thunderstorms. Mahina itubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nasidlangan, kag naamin na nasidlangan na nagaimpluwensya sa kabugusan sang probinsya kag kadagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw tunod alas 6:01 kay nakamagabutlak, alas 5:30 buwas sa aga. Kag atong temperatura ra kita sa 26 nga naglaboy kita 33 degrees Celsius. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat yung gabi sa luwat. Sir Melvs, sir, ano may nasiplatan kita nga mga OLP AAB sa outside sang PAR? So far, subong Aksyon Brian, based ato sa Tilita image, wala gig kita, no developing sa tropical disturbance o LPA nga nakita sa Western Pacific Ocean o kon sa mga dire sa Philippines Aksyon Brian. Mga asta pa ni Sulusan o Sir Melvs si mainit nga panahon naton. Kung ang taon naton, bisa forecast sa pag-asa, 2 to 3 days sa gyapon, ekspektaro naton ang mainit kag mapaang ka bangod nagaprebilangan na tawag naton nga Sterlis. May mga cloud cluster kita nakita area sa Mindanao sa gyapon nga may posibilidad sa gyapon nga magadala sa mga pag-ulan sa area sa Mindanao. Pudre sa aton sa Visayas area, ang mga pag-ulan dire sa aton o kon ang mga mainit sa gyapon padayon na kag mga pag-ulan gid lang mga isolated lang na dala sa mga tawag naton nga mga localized thunderstorms. Sige. Sir Melvs, salamat. Mayong gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Salamat yung gabi, Silwan. Yes, sir. Sige, pasalamat kita sa mahal nga Ginoo kay ang aton siring lakat sang panahon, masunaran taman ang senaryo niya, matulot tawhay
Amo galing ang tuman ka init hindi man masaligan rason nga dapat mangin mahinalungon gid kita. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman ang tanan, diri kita na sa pinakaimportante nga bahid man sa aton kabuhi. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time Lasay 59 na. Subong nga adlaw Sabado kita, Mayo 1, 2021. Amo ning adlaw mga kaaksyon nga saludo kita sa mga trabahante, no? Pareho sa akon, pareho sa imo, pareho sa aton tanan-tanan nga nagatrabaho sa isa ka kumbuyahan, sa din kita ang ugat sang ila sini nga pag-asenso o kon sa ila sini pag-asenso sang ila negosyo. Nga nahambal ko ina, tistingin nyo binegosyo dang way kamo trabahante lang taon ta kon may mag-asenso kag may magbulig dira sa negosyo. Action firing line. Pero ginapasalamatan taman ang mga negosyante nga kung wala na sila, wala man ang trabahante. Action firing line. In short, vice versa gid lamang. Salamat sa mga employer naton, kag salamat man sa mga empleyado. Buligay lang kita para sa aton sini nga kadalagan. Action firing line. Mabuhay ang mga trabahante. Action hands, mabuhay. Didire sa aton sa Bacolod kay na may ara sang mga rally protesta. Ano to protesta ato? Kung kisa do malibog man ulo ko action hands kay Labor Day, pero nakabutang I'm sorry ha, peace lang na sa aton sa nga mga uton nga nagrally kay na. Pero nabutang sa placards na action hands, stop extrajudicial killings. Labor Day. Joke lang na. Di daw ginaangot lang nila bla, no? Tapos na.
ano pa tong iban kay na. Anyway, salamat sa ila. Pero kudos ko to sa mga tao, gid nga mga labor advocate, no? Inang mga nag-away sa labor, mga ka-aksyon para mabuligan kita. Action firing line. Okay? Ayos na. Last shit mga ka-aksyon. Anyways, bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang aton sa nga Twitter account. Ang aton sa nga text hotline, the 0963-757-0874. Ayo lang ko sa inyo, no? Nubo-nuboon ta lang, 2 to 3 liners lang. Labi na gid kon may ara kamo sang opinion nga ibutang dira sa aton nga mga takol nga issue diri, mas nami pagid. Action Brian Warden. Action firing line. Onboard na, tubtublas 9 takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad. Sa balita lokal mga kaaksyon sa syudad sang Bago, may 18 anyos ginluthang patay. Sa Talisay naman niya, isa ka 73 anyos na sapwan nga patay pero nagapati kita ini may ginbatsyag na gid sa kaugalingon. May edad na kag may balatian, way na badala sa ospital kapigado gidabi sang sitwasyon sini. Kitaan ko sa litrato action dens ga tuwad. Way na gid may nagbulig sini mag-asawa nga ini. Action firing line. Anyway, sa iban nga balita maka-action check na to karon diri sa syudad sa Bacolod. Partinibla sa dulonggan sang tawo, duha ka bilog ginsampaw sa cake kagin padala sa isa ka chief of police. Action firing line. Actually, may ngalan ko din sa chief of police pero I'm not the person nga may otoridad sa pagpalayag. Ang police na napapalayag naton pila kadlaw kung sino ni siya. Kag paglantaw tani siya masupog ini sa kampanya kontra kriminalidad kag illegal nga droga Ti mo magina dapat ang mandato sang police against crimes. Against sa kung ano-ano pa normal ni sa trabaho nila. Kabaton siya cake action hands may paaman pa nga dulonggan instead nga kandila nga tay hupon niya kag mag-wish ini siya. Dulonggan yang iyaya. Action firing line. Kag hindi dulonggan iya sang kanding, dulonggan sang manok, dulonggan iya sang tawo iya. Bukod makabaton kasi nanong kuragmang mo iya no kung hindi kabi pulis, yung pulisya daw ka normal naman na sa trabaho nila ton nga makabaton sa mga death threat sa ila abing kaugalingon. Action firing line. Check tanay karon kay mga investigation diri nga ginahimo man ang kapulisan although nga una nga palayag sang ila sini nga BCPO Director, Police Colonel Samuel Placido nga daw ay man ginatagaan gini sa nga dako nga tensyon kay normal gani no normal ini sa ila pero ti kay death threat ini ano may paglantaw ta sini dapat guro imbestigahan taman gyapon. Pulis tani, planggaon tanisla. Action firing line. Ang iban nga balita maka-aksyon sa Bacolod City Police Office, bukod damo na sang positive sa COVID-19, no? Mga 70 na kabilog, ano nagkalahinabo man? Grabe, gidya ang mutation hanggang sining virus, no? Halalong kita. Kaysa Negros Occidental kahapon, report ko sa inyo, 90 na gani mo. No? Nagdamo-damo man tong positive na, 30 ang aktibo. Sa Bacolod, Suboya, 70 giniho. And sa iban pang balita diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, tiyan mo na padayon karon ang aton sring nga mga otoridad sa pag-monitor gihapon sa COVID-19. Okay, nagadamo ang numero ni COVID-19 hindi lang sa Bacolod kundi probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Sa probinsya sang Negros Occidental, kagabi na dugangan pagid sang isa ka empleyado under iya sa Provincial Administrator's Office ang nagpositibo. So duha na sila, no? Duha na sila nga gin-isolate sa Srimatinion ato didto sa Mambukal, Morsia, mga kaaksyon. Action firing line. Sunod diri ka Attorney Ray Frando Diaz II nga ipa-swab test ang tanan nga empleyado under sa iya sini nga office mga kaaksyon para to sure nga mabalaan kung sa sino pagidira ang positive. Kay sanambal na may ara sang tawo nga positive pero wala sang mga simptomas. Action firing line. Aba nang natawag iya nga asymptomatic mga kaaksyon pero makapalaton ikaw to the other person. Action firing line. Tikay na, congratulations sa Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon sa ginapatigayon nga community pantry
In fact, ikatatlo na ining venue, no? Dira kaina sa Purok Masinadyahon. Kag sa uluunhan to nga Purok daw Punta Balas, Barangay Pahanukoy, mga kaaksyon, no? Barangay Pahanukoy, kaina sang aga. Daw ka overwhelming sang ako na batyagan action hands. Sang makitaan ko ang mga tawo nga nagagwa sa isa ka hulot. Nga dito sila nagkuha sang nanari-sari nga mga kinahanglanon nila, kag nalipay gid sila, nagayuhom kag porting pasalamat nila sa Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Kami salamat gid sa inyo sang pag-appreciate, no? Kay ako mismo kita ko kuha ka lang sang imo sini kinahanglanon. So magambal kita kuha ka lang imo sang kinahanglanon, just of gamay gid lamang, no? Ang kinahanglan mo lang hindi pa sobra. Pero bisan nga daw gamay lang, napudyot nila kompleto ang iyong action hensya dako. Kag grabe iya nga pagbatsyag nga kalipay sa mga utod naton. Action Firing Line. Salamat gid dira sa inyo, ha, taga Purok Masinadyahon. Di naman tumatago kay na kay liso ka sa wala, liso ka sa tuo. Pag atras mo kag pagabanti mo, puro action BBB to kay na pamatian sa ngudto. And I am pretty sure nga sa subong sa nga gabi nga ini naga-monitor man sila. Action Firing Line. Nakita to sila ginasang simi artista mo. Kabalo ka kung sino? Di ko na pag-ihambal. Kabudlay gali kang amo nang awagi ko nag-artista action hands kaysa sa picture taking pala kag selfie do natak-an ako. Action Firing Line. Tinikal man gamay na. Joke lang na. Salamat sa inyo tanan-tanan. Salamat gid dito sa inyo. Kani nami pa to kay nanay kay na kay kitaan ko gid pag hambal ko sa microphone. Tikalan ta kamo gamay lang hambal sang isa ka iloy kay na. Pamati ni sa subong feeling ko lang. Siya kabata pagli sa imo. Do ginaamoy ako na blon ko do tiruhon niya ko sa niya. Action Firing Line. Bata lang na itsura nay. Pero ugats ni. Action Firing Line. Hindi, lahog lang na. Payom-yohom ko lang din ang taga Masinadyahon. No? Pahanukoy kag sa Punta Balas. Salamat gidra sa inyo sa mga donors naton. Kag ang Action Radio Bacolod. Kay Manager Nona Magbanwa. Kay Action Rex Cantong. No? Ngaway gid dyan pakapoy kag nagkadtogin sa area. Kag nagbulig man dito mga ka-action. Sa mga donors naton, grabe ang appreciate sa Action Radio Bacolod sa inyo dira tanan-tanan. Action Firing Line. Sige, kabay pa may next pagin ini. In fact, ikatatlo na to nga mobile community pantry sa Action Radio Bacolod. Kabay pa nga may next pagid kag kun ano nga lugar ang mapilian nga amo na padulungan. In advance, congratulations dira sa inyo tanan kay para makatilaw makita sining ining aton sining community pantry. Isa pagid sa pasalamatan ko kay na kay ka mga disiplinado nga mga tao to action hands. Paghambal nila nga social distancing, kag pungko lang sa bangko, 5x5 lang kada kuha, ahay, gasunod giblayaw, wayaga dinumugay blaya. Action Firing Line. Salamat gid dira sa inyo. Salamat gid dira sa inyo. Sige, salamat man sa kapulisan kag sa mga barangay officials. Kadamo to barangay Kagawad sang Pahanukoy, ang Purok President didto, barangay Tanods ba o ka mga pisan-pisan kag ang mga miyembro sang barangay health worker sang Pahanukoy ato didto. Ti isa gid ya sang grabe nga pamira kay na si Kagawad Action Eric Magbanwa. Action Brian Warden. Action Firing Line. Dire ko na mga lugayawon sa mga balita nasyonal, antes kita diri sa lokal. Si Senador Lila de Lima nagpalayag, okay na siya. Nakagwa na siya sa ospital mo, okay na siya. Ti subong nagpalayag siya. Hindi na maglaom pa ang Pilipinas nga may ara sang tikang nga himuon si Presidente Rodrigo Duterte sa gina-claim subong sa China nga teritoryo sang Pilipinas. Action Firing Line. Kumbaga, suno kay Dilima, hopeless na kita sa Duterte administration despite of sa ginahimo sang China subong dira sa aton sini kadagatan sa West Philippine Sea. Pero si Presidente Rodrigo Duterte, according to Dilima, daw ay gidyas ang may nahimo mga kaksyon. Action Firing Line.
Dumduman nyo to nagligan nga nagmuno man ako sa inyo nga may ara na sang ginatawag nga fishing agreement si China kag si Pilipinas pero gin-deny ato sang Malacañang. So why sa mga ulo agreement kag ginpirmahan si Pilipinas kag si China agud magpinagusto kapangisda si China da sa aton sini nga dagat mga kakson. Action firing line. Ang botsilingon ko aton nga dagat sa teritoryo sang Pilipinas. Kiti kabalo ka ning tubig owned by state ni siya mo kita tanan tag iya sini pero ti may tulo teritoryo para at least way kita inagaway. Ha? Daw mo sinang sitwasyon. Ti subong ang bal ni Dilima dugay na tagin baligya ni Duterte sa China. Gintraiduran pagid kita. Action firing line. Grabe man si Dilima, no? Guro okay na siya guro sang iya pagka-hospital ay subong nga anamira na naman siya. Pero nami na at least mayara sang vocal iya nga senador nga nagapagwa sang iya sentimiento kag panan-awan sa sitwasyon na subong. Ginlaragway liwat ni Dilima nga last 2016 under iya sa Aquino administration ang UN ang arbitral tribunal. Ginsulit na naman actually sulit ni mo. Nagdesisyon na ini nga ina nga lugar sakop gid iya sang Pilipinas but sad to say action hands ang China hindi magrespeto sa sini nga desisyon. Action firing line. Ti paisog-isog na malang nimo. Ti bangod nga si China may ara sang bakod kag kompleto sa hinganiban mga soldiers nila kag away abi kung gusto gid ti kita nga Pilipinas daw tutoy kita nga pinakdol ka nagdasok si dalom sang lamesa nga way naghihog-ihog. Action firing line. Pero ako nalipay gid ko nga ginapaagi naton sa diplomasiya iya nga pag-ayo mga kaksyon. O galing ang pinakamasubo man nga bahin because bisan ano pa nga diplomasiya nga ginahimo sang pungsod Pilipinas today, ang pungsod China wala nagasapak sini. Action firing line. Way ginasapak ti subong kita mismo nga Pinoy kag mga mangingisda naton dira sa West Philippine Sea. Ahay, ginasimo-simo lang to sa tang mga ngisda man sa pungsod China. May ara sila aksyonen siya barko iya nga nagakuray ito nga nagaserve as pader nga hindi ka pwede kalapaw da pero kung isipon gid aton ina sa Pilipinas. Action firing line. O ti sa Pilipinas subong magluwas sinang mga vessels nila da nga pang-away abi. Linibo iya ka mga incheck nga ari di subong nga obras Pilipinas. Ari di sa aton. Pero way tiya nag-generalize, no? Kay may ara sa mga utod ta nga mga Chinoy nga ari sa Pilipinas nga dako man ang bulig diri sa aton ilabi na gid nga nagapundar sila sang negosyo para sa mga Pinoy nga gusto magtrabaho. Action firing line. Ang iban nga balita sa national mga kaksyon, ari, no? May manigani kay COVID-19 na kita, ha? May manigani kay si Senador Bongo nagpalayag subong nga hindi basta-basta nga maghimo sang isa ka layi abi sa pungsod Pilipinas nga himuon nga mandatory action hands ang vaccination. Action firing line. Kag hindi kaya dapat ya nga himuon. Kay himuon ni mandatory vaccination nga di ba si mag-wild balang tawo kag hindi mapugnan blahaw, no? Mas jutay balaya ang aton sa mga soldiers kumparal mo sa civilian. Action firing line. Tiyambal ni Bongo, hindi pa ni panahon. Kinanglan pa nga tun-an ini. Dugang nga pathag sa pumuloyo, agod makuha nato na ginatawag nga herd immunity sa palaabuton mga kaksyon. Action firing line. Anong ini mga immunity nga ini? We need 70% sa aton sa population nga mabakunahan against COVID-19 para malutos naton si COVID-19 mga kaksyon. 70% ha? Amo nang gusto matabo sa aton sini nga otoridad, eksperto sa medisina. Action firing line. Te, ang balde ni Bongo, siya hindi lang anay, kalma lang. Ayoon talang ang publiko nga magpabakuna, pero hindi mandatory. Kaya may ara bala na tabo action an sa isa ka lugar di sa Negros, ini true story action hands ha. May isa ka barangay nga ang ilang nga BHertz nagpadulong sa sina nga purok agod mangonsiho lang action hands.
kung sino ang gusto nga magpabakuna, ahay, may isa ka utod naton kay medyo bukid-bukid ini siya. Nga inosente dite give action hands. Pagkabati niya, abiyagro bakunahay na dumalagan tudo-tudo action hands. Why bulubalikin mo? Babayi pa, di ko ay mabughat ka gani. Action firing line. Sabi ko, bakunahan, di ko mangunsiho palang gani. Oho, mangunsiho palang, sus dalagan, iyang abad. Lain kabalo ka kulang ang information dissemination. Kung ano kahalaga ining si bakuna, dumalagan tudo-tudo. May naglangulango pa sa dutayan, so lumumpat sa bakyas. Action firing line. Tungod sa kahadlok sa bakuna, nakayuhom akon pero naluoy ako. Kaya nga amo na nakahadlok sa tao sa bakuna because nga aton sini gobyerno may kakulang sa pagpahangop sini mga kakson. Action firing line. Ti subong hambal ni Bongo, hindi lang anay. Dira lang anay kita. Dali gid lang, no? May nalipatan ako nga pasalamatan sa aton sining community pantry kay ina. Di ta naton gid paglipasan salamat gid kay Mr. Bia Jonathan, no? Ang ngalan niya ni Jonathan gili Bia apelyido niya, no? Kag si Mr. Naka-shorts kay na. Mr. Alex Montesa. Salamat gid no? Sang time sa inyo sining bulig ini sila mga avid fans sang Action Radio. Bao, salamat gid no? Sa inyo sini pag-upod-upod kag pagpabulig man to plastar sa pumuluyo. Salamat gid. Action firing line. Ang iban nga balita mga kaaksyon may connection gyapon ni COVID-19. According dire kay Senador Imelda Marcos, Amy Marcos rather, nga ang international financial institutions nagpalayag nga ang pungsod Pilipinas posible mangin ulihi na kon ekonomiya ang pagahambalan. Action firing line. Kulang ang bulig para sa mga negosyante. Micro man o kon macro nga negosyo. Magagbay man o kon hindi. I mean, micro, small, medium enterprises, mga ka-aksyon, ano? Suno iya sa kay Marcos. Action firing line. Siya dapat nga ang bayanihan 1 kag 2 nga ayuda ipanagtag na ina. Dito na nagtag man to. Pero suno dire kay Marcos, ara lang sa 3.3 billion pesos ang natagtag sa 10 billion pesos nga ginpain nga pundo sa gobyerno para ini sa mga ayuda. Action firing line. Ay gali. Tidiin na kadto si Alan Peter Cayetano, Congressman Alan Peter Cayetano, gapangita man nga imbestigahan ang bayanihan 1 and bayanihan 2 nga pundo kung ano ang gingastuhan. Galing matingala man ta kay during his time nga siya ang House Speaker, daw wala man niya ganagin tukib. Imbis subong nga hindi siya House Speaker, ang sako iya ka panukot da sa kamara. Action firing line. Tinantawon tani kon malabot ni sa kamara, sa Senado, sa kay Presidente Rodrigo Duterte, kung ano abi ang mabulig sini makaksyon, angot sining pundo nga ini. Damo pigado subong nga. Di naman na matago sa aton, kay ti nagsililirang iban iya nga negosyo gidman mo. Si COVID-19 sa Pilipinas, mga kaaksyon, subong adlaw nagdugang sang 9,226 and nagdangat na sa 1,046,653 ang cases. Ang lain lang diri kay 13 nga straight day ho. Nga tag 10,000, lapit 10,000 iya ang kaso sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Pero ang aktibo subong nagapabilin sa 72,248. Kag ang naka-recover, 967,051. Ang patay, 17,354. Action firing line. Ari ang masubo nga balita didto sa international. Most likely sa India, mga kaksyon, grabe ang ilang nga sitwasyon sa sini nga mga tiniok. Action firing line. Inferno ang sitwasyon sa India, subong mga kaksyon nga nakahambal ko sa inyo dira. Kay ang mga tawo to subong nga nagakalamatay, wala na ginadala pa sa nambal ko last night sa normal nga pag-cremate, kundi ginapalinya na lang, ginapahantal-hantal na lang sa action hands, butangan sa mga binisak nga mga kahoy, kag sunugon, tungod, hindi na magwanta ang kadamuon sa mga nagkalamatay. Action firing line.
Ihambal ko sa inyo karon kung anong rason kung nga ang grabe ang katabo subong sa India. Now, subong nga adlaw mga kaaksyon, you know what, kung pila ang COVID cases sa India? Mapati man kamo o kon sa indi, ara sa 401,993 action hands. 401,000 ang kaso sang COVID-19 nila dito sa subong lang nga adlaw. Action firing line. Grabe yan, no? Kag subong naglambot na sa pila ka milyon na ang ila to nga kaso subong sa India. Ari ay, sa bulan lang sang Abril, para at least may ideya kamo da, sa bulan sang Abril, ang kaso 7 million sa isa lang kabulan. Imagine mo na, kung nga nag-ilamo sina, 7 milyones sa bulan lang sang Abril, hindi naman ta mag-doubt guro kung nga nakalambot sina, kaya nga, subong pala nga adlaw, 401,993, pilang aton dis Pilipinas, 9,226 ga kululurog na ta, dapat lang. Action firing line. Ari ang makasilid ni action hands nga balita halin sa India. Kay ang patay subong nga adlaw. Grabe yo. Sa aton di tag 40, 50. Didto sa ila ang patay subong 3,523. Action firing line. Amo na makaksyon kung nga agi na pang sunog na lang nila ini gamit ang binial nga kahoy. Kay ang patay sa isa ka adlaw mga kaksyon 3,523 sa pagkasad man siniman. Action firing line. Tang patay to sila subong 211,000 na 853 sang nag-umpisagid si COVID-19. Pila na ni kainadlaw nga wala nga nubo sa tag 2,000 ang patay. Hindi na iya weekly ha, kundi daily mga kaaksyon. Puwertis pagkapait, amo na ang sitwasyon sang India subong. Action firing line. Ang ila mga hospital kulang na, overwhelming na katama, wala na sang oxygen, kay kung naka-COVID ka nga symptomatic kagid, may ginabatsyag kagid, gakadulaan ka na action hands sang ginhawa mo, gahapo ka. So kinanglan mo sang oxygen. Why na to sila oxygen? Action firing line. Why naka-tray mga kaaksyon, gahililigda na lang sa tiles. Bangod na gasululubra. Kagway naman sang social distancing kay nga makita naton sa mga litrato via sa mga televisions nga mismong pamilya kaga mga tupad dira na las laga hililigda tungod nga may ginabatsyag sila tanan. Action firing line. Anong pinakarason? Are, take note mga kaaksyon. We need to know subong nga gabi kon nga mahadlok kita kay COVID-19 kag dapat nga hindi ginaton ini pagsundon. Action firing line. Are, last nga mga binulan sang mga Enero, Pebrero. Ang ila kaso dito action hands sa matag adlaw nga tanan, do nagpareho di sa aton nga tag 10,000 daily. Case na hindi niya patay. Tag 10,000 kada adlaw sa mga amuna ang mga binulan. Ang ginhimo dito sa ila sining nga gobyerno, ginhalog-halugan ang sitwasyon. May ara na sa mga mass gatherings, sa mga religyoso. Abi mo kung ano nagkalahinabo, according sa report, may ara sa isa ka festival, action hands, ginhimo sila. Hindi iya gatos, kundi libo ang nagtalalambong sa isa ka lugar nga kilid sang suba, action hands. Action firing line. Tsaktuman, sa sina nga suba, doga diretsyon baybay, nagpinaligo to sila as in, I don't care about social distancing. Wala kulabot kay COVID-19. Linibo, iya hindi ginatos, libo. As in gasubay. Kita mo nang si Black Nazaren diri sa aton, sa Pilipinas, amo-amo ng sitwasyon. Action firing line. Aside from that, mga kaaksyon, sa mga religious gatherings sila dito, may ara pa sila sa mga political rallies nga natabo dito. Imagine mo na,
Kag ini mga religious gali nakaalhatag attraction sa mga Hindo kag pilgrims gini mo dito sila lugar. Political rallies kag iban pa. Amo ni mga rason kun nga nga nagdangat sa amo ni nga sitwasyon subong ang pungsod India. Action firing line. Lesson learned. Dulaon taanay ang sagi kalagaw. Na. Dulaon taanay ang sagi ka mass gathering nga tuman kada mo except lang maybe guro sa imo nga pamilya mo gid mismo nga kilalanay kamo bla nga kabalo kamo sa sitwasyon nyo. Action firing line. Ti didto nagsilalamo sila ti subong. Sa nagligan ni nga bulan nagkalahinabo subong ang sitwasyon nila karaguhang gid sila ya. May mga patay didto nga gusto ipa-cremate sang pamilya sa mga krematorium mismo. Pero advice ng gobyerno, i-down anay ang pagiho sa mga tao. But doka late na sa sitwasyon, imagine mo na, 3,523 today ang patay. Action firing line. Kag sa India mga kaksyon, medyo one community action hands, no? Unlike diri sa Pilipinas, pasalamat kita nga gin-design sa aton nga mahal nga Ginoo, nga aton sini nga islands action hands, lapta-lapta. Nan, correct gina, isa pa gina. Isa man na problema sa India. Kay pinangkakas na to kuno sang iba ng ila sini nga mga shield sang ila nga lawas. Kangay sang face mask, face shield, alcohol. Way man tanagano sa India ting ila hygiene dito kaysa daw questionable. Nan. Action firing line. Hindi ko na napag-mention action hands pero amo na ang buot silingon ko na kay daw may mga utod man tadi nga mga buot nga mga Indian mo, mga Indiano ari de. Di may mga pamilya ni sila dito. Tiyan mo na ang sitwasyon. In short, undisciplined gid sila iya, ang iban. Kaya kung disiplinado ini sila, wala nila ginhimo ang amo to nga grabe iya nga mass gathering iya, nga linibo, maybe guruway ginitabo sila subong. Grabe to subong iya. Action firing line. Galantaw ang pamilya, nga ginahantal-hantal, ka ginabutangan sa mga binisak nga kahoy, ginasunog mga ka-aksyon. Hanggang tingin ka na lang sa imo nga mga pamilya. Action firing line. Grabe nga halit yan ni COVID-19 mo. Puwerte yan mo. So amo na ang sitwasyon dito subong. Ang pungsod China may ara na sang ginhambal nga mabulig dito pero hindi pa mabalaan kung paano kag sano. Action firing line. Way pamantakbate sa iban nga pungsod basi nakapadala naman waylan naton makitaan sa aton sila nga pagtungkad mga aksyon sa mag-research naton ang sitwasyon dito. Pero nagamat-amat na bulig ang iban nga mga pungsod nga medyo hulo-hilway na sa kay COVID-19. Action firing line. Mono ko sa inyo last night nga ang World Health Organization mostly na alarma na gid sini kay nagpadala na sang 2,500 masobra ka mga health experts agod nga magbulig dito sa India. Di kita diri sa pungsod Pilipinas kung may ari man kita ngayon bulig dito do kanami man tani gali kay kita mismo diri subong naga problema man ta kay COVID-19 man ni. Action firing line. Pertino, temo na lang ng aton liwat suliton ko tonight nga please lang ang ginahambal sang gobyerno nga social distancing dira tanan nga mga shield sa lawas tahimuon ta lang. Amo lang ang makabulig sa aton kay nga once nga mahinabo na diri sa aton disgrasya gid. Di ayawan gining India, Pilipinas pa. Action firing line. So wala nang report naton kag pabalo sa mga gabi agod ma-remind taman kamo sa aton responsibilidad on how to avoid sining COVID-19 because COVID-19 is not a joke. Action firing line. If feeling nyo dira nga ginanegosyo sang tawo, ginanegosyo sang gobyerno, etc., kay may ara gid man sa nagapaminsar sina, it's okay. So be it. But I am begging you people, please lang. Ayo lang ko magsunod taanay sa mga health protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Action Brian Borden. Action firing line. Last City 29 Action Radio Philippine Standard Time dali gid lang no ang UK kuno nagpadala na to sang mga oxygens ang Sweden man salamat gid no thank you that's why mo nang mention ko sa inyo may iba na nga mga pungsod nga nagbululig na didto so we are hoping nga sining bulan okay na ang India kay grabe naging kalala ang US subong naka-alibantar na. Action firing line. Okay ng US nga mo to nanguna so nagligad. So di na ta gusto pa nga matabo ini sa aton diri please lang. Kabalo kita nga Pinoy, kabalo masinulundon kita.
Kagang ining natabo sa India to, ang mutation, hindi lang kay twice, kundi kadasig ko mo, thrice or ano pa da, quadruple yung pag-mutate iya sang variant, aksyonan mo. Kag may ara sa mga new variant dito nga hindi masyado ma-detect. We don't know kung paano. Ti magamuni kadamo ang cases nga 401,000 a day. Paano nila ni masa atubang amo nga sitwasyon man? Action firing line. No kinahanglan nila sang dugang pagid nga mga eksperto pagid gikan si nga pungsod. It's about time nga magbinuligay na kita kuntani, no? Pero kisa libog ulo to sa China, ang ilang nga ginapalibugan, paano makali ning aton yung island? Action firing line. Pero dali gid lang. Kaya diri sa aton sa syudad sa Bacolod, may report kita na baton early as 3 o'clock sa nga hapon, halin sa kay ABC President Lady Gles Gonzales. Nga may isa iya ka barangay secretary ini and secretary or BHERT nga napatay man sa COVID-19. Action firing line. Diri sa syudad sa Bacolod, mga ka-aksyon. Check nato ini kung anong kumusta ini, paano, and then, bakuna. Kay under sa barangay Subong, sila ini ang may dako nga puder sang dissemination information. Pag-disseminate sa information if bakuna ang paghahambalan. Action firing line. Bakuna ang paghahambalan, mga ka-aksyon. Kag iban pa nga mga balita check taman to kay isang ligad nga gabi muno ko sinyo. Kung wala nagapatigayon si kapitan kag si mayor sang health protocol standard gihapon. Si DILG may ara sang poder nga pwede hatagan sang pinalidad ang ini nga mga opisyalis naton. Action firing line. Ti hindi taman pag-ibutang sa ital-ital ang trabaho sa aton sa mga public officials. Dapat kita mismo nga mga pumuloyo, mga tao, mangin responsibilidad man kita, no, sa aton sa nga kaugalingon, kiti hindi manima isa-isa sa mga public officials ta balay-balay kag tawo to tawo nga lang tawon kada all the time kung kumusta ang imo sa nga social distancing. Action firing line. Di ba, action hands? So ikita mismo dira, kita na magbana-bana mismo, no? Buinas kita diri sa Pilipinas kay ginapabayaan kita nga makagwa basta mga essentials gid lamang. Basta sundon talang gid ang ginahimo nato. Namo na naka simple mga ka-aksyon. Las 7:33 sa Action Radio Philippine Standard Time. Kay kabalokad diri sa Bacolod, Subong, ang COVID cases subong nga adlaw mga ka-aksyon diri sa Bacolod. Check naton diri. Medyo nubo-nubo siya, no? Ang Bacolod ara lang sa 51. And then, ang Negros Occidental ara sa 134, no? Do damo ang Negros Occidental. Pero may kay ang Negros Occidental, malapad ang area, ang coverage mga kaksyon. So mag 134, medyo lulapta ini. Pero muna, hindi gapon kita magsalig mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya, ABC President, Barangay Kapitan sang Takuling, si Madam Lady Gles Gonzales. Ma'am, good evening. Good evening, Action Bry. Good evening sa mga listeners ng Action Radio Bacolod. Aha, ma'am, kay na nakaistoryanay kita sang timprano pa, liwat i-confirm lang naton na ining may napatay sila nga adlaw nga miyembro sa aton sila nga frontliner diri sa Bacolod, ma'am. Yes, correct. Action Bry, no? Ginakasubo, gid naton, bugos na 61 barangay. Nagakasubo, isa naton ka frontliner, nag-expire, kagina sang hapon. He was tested positive, nagpasuwab siya yesterday. Then, nang result nag-come out today. Then, but unfortunately, wala siya ka-survive, Action Bry, no? So, our prayers and we will be forever grateful for this effort, valuable effort sa yung barangay, Action Bry. Ano ni siya, ma'am? BHERTS o kon barangay secretary ni siya, ma'am? Kay do may naglabot na information sa Mondre secretary siya?
Yes, barangay secretary siya. So, depende sa appointment ni Kap sa composition sa BHODs, no? But personally, Action Bray, nakaupo, tugid niya siya mag-work in our fight against COVID-19, no? So, for isang past few months from the spike, pakita last year, no? Kaya kung ni ginapasa ang mga positive cases sa yan ng barangay, then siya yung nag-steal off, no? But with well managed ni Kap, no? So, at least the barangay secretary maka-function man sa other function, you know. But he is very hardworking. He also serves as our barangay health emergency response team member, Action Bray. Bilang edad niya ni ma'am, and babae or lalaki ni siya? Female, Action Bray, no? Estimate ko lang around 50 plus lang yan na edad. Pwede tani malawag ang barangay man lang, ma'am, or depende sa imo? Yes, no. So, isa natin ka frontliner, no, ang sa Barangay Bata, ang nag-expire Action Bray, no. So, si Kaplito, gin-message siya man kay Gina, no. I know na, ano din siya, arm gid ni Kaplito towards sa mga implementation, manda sang basic services, submissions and requirements sa Barangay Bata, no. Well, in fact, Bray, ginambalang ko ni siya last year, sa wala pa COVID. So, kung magtapos term ni Kaplito, pwede sa ilo kasakon. Kaya nakitaan ko how we perform, no? So, man nato, nakitaan naman Action Bray. Ano ma'am, ini siya, gamay lang for the benefit, abis naton nga mga listeners. Anong ginbatsyag sini prior, ma'am? May mga hilanat siya, ubo, sipon, or ano? Yes, no, based sa lang yan, official man kay ginikuha talan niya na information sa fellow BHOD siya man, no? So, nakabatsyag siya 2 weeks, prior 2 weeks, no? That is why na wala man siya kapabarangay for the past 14 days, no? So, nakabatsyag sa symptoms like ubo, mild ubo, but naka-develop siya difficulty of breathing yesterday. That is why na nag-decide siya mapa-hospital. I see. Pero aside sang sina nga mga simptoma abi ni COVID-19, may maragin man siya daan nga ginabatsyag na. Hindi ko aware Action Bray, but so wala ko kakwa information such as. Sige. Ma'am, ang imo na lang panugyan sa mga kuha naton, sa mga frontliners naton diri sa Bacolod before kita mag-transfer sa isa ka topic naton, ma'am. Yes, no. So, ato na gina-remind sa ato na mga frontliners, no, especially ang ato na BHODs, no. So, amo ni sila ang gamay sweldo, damo-damo ubrag, kadto sa ground zero man, o po sa ato na extraction team sa taga-DRMO, no. So, let us be reminded sa ato na health protocols, no, all the time ang sundon man naton kag siguro let us seek early consultation kag nang ginamat-amat na naton roll out ang vaccination for the BHODs man Action Bray, no. So hopefully na wala na hesitation sa BHODs na part tanan mapa-vaccinate when your schedule comes na Action Bray. Kaya this is for your protection, protection sa ato na family. Speaking of vaccination, so far ma'am sa Bacolod, last mga 2 weeks ago ko naka-interview sa inyo. Kumusta ang inyo sining information drive regarding sini? Kumusta ang response sa aton sining mga utod, ma'am? Nadugangan atong pila lang ka porsyento nga gusto mong pabakuna? Yes, Action Bray. So, subong gani, no? Ang mga senior citizen pang nagapangakig sa barangay na kung saan sila ipabaksinan, no? So, but let us go back to the basic na dapat makaregister kita na kung wala ka na diluman sa form, dira, or due to the unavailability of the form, may online registration, no? So, pwede kita naka-register. Then, ang ato na priority subong are the senior citizen, no? So, ginamat-amat
So action boy kanami man sang response especially sa ato ng mga subdivision ng mga senior citizen no. So sila pa gani ang panawag sa barangay submit sa ilan na forms nag-produce kung nag-submit no. So for the information action boy according to Dr. Chris Sorongon ang ato na vaccination for senior citizen will start on Monday, will resume on Monday sa SM Cinema no. So that will be 8 o'clock to 5 o'clock in the afternoon. And hindi kita mga senior citizen, mga lola kag lolo, no? We will not entertain walk-ins. Hulta nilang ang text, no? From the COVAC or from the EOC. Kung anong schedule mo, kag kung ano ka makadto action by, no? So, those na ulihin nagta-register, hulat-hulat lang kita kay ginamat-amat na naton ang ato na vaccination sa senior citizen. So, aside sa senior citizen, mga nubo-nubo dira nga edad, ma'am, so far, kumusta iya, ma'am, ya? Ang inyo sining pagpanilag? So far, ang ato na mga na sector gani action by ang aggressive no, but hindi pa nila turn po, hindi pa nila wala pa sila sa priority list no. So okay man ang response action by with the help man sang ato na sari-sari na mga speakers no sa Facebook live kung sa Facebook ni ding na kita live telecast for sa ato ng mga infectious disease doctors, no? So, nakapamati sila. That is why na eager man sila. Especially action by, no? Ng those na matravel, no? Muna siyang given, no? Matravel next month, mapa-Singapore, mapa-lakat abroad, no? So, muna sila ang pangayo big form kag nagaano na mapa-register kag mapa-vaccinate action by. Kamayo man at least subong base na sa nagana sila kung ano ka-importante ining si bakuna, ma'am, ano? So speaking sang bakuna, so far do may bag-o na nagabot kapon daw 70,000 masobra ato, ano? Yes, action by, no? So, hopefully, ang ato ng mga senior citizen, mamat-amat na to, no? But ang isa na nato na na-notice during our information drive, ang ato na mga pumuluyo na ng transport group na to, no? Sa nag-meeting kita sa transport group, wala din man nag-raise hand, action by, na mapa-vaccine, no? So, hopefully, sa inyo nabulig, kaya na mga sector, yung pamati, gina-radio, no? Sa inyo, action by. So, hopefully, buligan natin sila pa-insunod pa-gid how important the vaccination is. Yes, salamat gid, ma'am, ano. Ma'am, direkta ko na lang gamay lang ni. Kumusta, ma'am? Ang nagligan nga lang ng mention ko nga si Presidente Rodrigo Duterte ginhatagan niya direktiba si DILG nga hatagan sang penalty si kapitan or si mayor kung wala nagapatuman sang health protocol standard sa mga inyo na sa Kupan. So for ma'am, may mga amo na sini mga information nagdangat na sa office ninyo, but kabalo ko ang makulod daw nagapatuman na gid sini. Yes, no. So nang kay mo ko na nabatian action by, no. But officially wala pa nakaskade sa barangay level ang ato na information, no. But prior pa sinaya nag-create kita task force disiplina per barangay, no. So ang ato na lang i-strengthen natin na to ang ato na mga grupo na ako na ato ng mga volunteers tanods na nagapatuman sang health protocols nato, no. Kada of course buliligan ta na sa whole, no, kay kakapoy bilabantay action by, no, kakalikod mo nang naman sila sa tubangay kape, tubangay kaon, no, sa kapihan kag sa ato ng mga eateries dira, no. So amo na sa one way we have may lesson na kita, may frontliner desk kita, no? So, sa subong. So, let us cooperate kay COVID is still around sa aton action by. Sige. With that, ma'am, salamat sa mga time. May gabi kang mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, action by. Mabuhay ka, ma'am. Sa mga iningisa ka masobra 50 anyos nga babay napatay sa COVID-19, sekretarya sang Barangay Bata Bacolod. Tinotya mo na, no? Kinanglan maghalong gid kita mga kaksyon kay ambal naton gini si COVID-19 ara nanda sa palibot naton pero masagang tani siya pagi sa aton sining panaming kag pangamuyo. Action firing line. Ang nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal
Gamot ka na sang Zanton Plus. Kung si Action Eden abuso Action An, may ara sang tawo, labi na gid lalaki, nga kon magbalhas, daw ka hat tulukon. Naman Action Hens, no? Si Action Hens may medyo machoho ni si Action Hens mo, magbalhas ni siya ka hat tulukon. Pero kung may ara man tawo nga kon magbalhas, nga wala nakazanton plus duwa lang na mo, may nagabalhas nga lalaki nga nanamian ka maglantaw. Kung babayi man pagbalhas sa turutudo, no nanamian kay mo ya, kahat tulukon, na kay nakazan. Akal, ini sa Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. pagbalik ta karon, istoryahan taribing dulunggan sang tawo nga ginhimo iyang kandila sang cake sa isa ka pulis diri sa Bacolod mga kaksyon ginregalo ha. Anong ayhan ang bot silingon sini? Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 46. Mayong gabi sa tanan nga nag-monitor Melvin Solidarios Apdo. Sana next nga lugar makadtuan nyo Barangay Malingin, Bago City. Salamat, kamay pa. Richard Dait Pacheco. Good evening, Sir Bry. Kag sa imo nga mga tagpalamati. Roth Kuzawa, salamat man. Melvin again, nami si Dilima nga drugs ang kasuya. Si Lovlia Ranario Esteva sa South Cotabato. Salamat. Giselle Franco. Thank you again. Fe Lobrido Yogore Tamisen. Good evening, Sombray. Good evening lang, Lobredo Escopel sa Purok, Kalubay, Bago City. Bago kadamo na, no? Mga rito, family da may gabi sa may ila Kamatis o Kapahuan. Si Heidi Lamera naga-monitor man pamati gid ka magkadagabi diri sa Estefania. Salamat. Alex Montesa daw may kaangay gid Sir Brian nga ang presidente wala sang may nahimo kundi sugid man lang. The current administration still reluctant to jeopardize its own ties with best friend China. Isa na da ang puding free vaccine, Sir Brian. Why man to puding kagina kung may ara lang tubaklan tato Salamat gali kay nasa kay Manong tunga manog ice cream, scrambled ice cream. Kay at least ang mga kabataan to gina napalinya tabla kag napakaon man sang ice cream. Salamat. Dennis Richard Tiboroma, Senador de Lima daw kapag kabalo ko ang problema ta sa West Philippine Sea do sa nagligad pa man nga administrasyon. Way man na sila gani may nahimo lol. Si Duterte man lang nagsalo. Kita mo may gaapin kay Duterte diho. Leah May Labayen, good evening Action Bry. Always king kami gapamati simo from Labayen family. Michael John Season, good evening Action Brian. Monitor gid always from Metro Villa Subdivision, Valenzuela City. Thank you. Happy listening to all EFC members. Thank you again. Bia Jonathan, Insaymada Sir Alex, wala na luto puding. At hindi na takakaon puding mag-amon ng istorya ni. Rosalina Arellano Espadero Araman, Red Diamond. Di ka maghalinda kay may istorya ta dulunggan karon hasang tawo nga ginutod. Kasi inuto yan dulunggan man. Duda lang ko sa mga funeral parlor da, basi kulang na dulunggan da inyo. Jensen Wadines, taga-monitor man. Tamyaw lang diri sa Silin Homes, no? Solid Action Radio, Godless Station. Salamat, gid. Ana Mandri Sugbro. That's why mahulat ko ya sang Pfizer vaccine. And buy para hindi ako magkautang sa naloob sa China. Inyo lang na vaccine nyo. Nami ni si Mamya Ana Mandri, guro kay damo ni siya Wawart. Sige. Azuzena Gabales Aurelio naga-monitor man. Tres Julie Araman,
Pa-shout out lang ko no sa taga East ko no home site. East Homes. 6 gali. Okay, thank you. Good. First Lady, Habali Montesa, First Lady nami Bongo. Bongo. Against mandatory vaccination. Ano iya, NFA. Mga rason, Bray. Welcome, good Sir Bray. Thank you, man. Thank you, good Sir, sa inyo sa time kay na. No? Janet Flores, good evening, Sir Bray. Watching lang kami programo from Las Piñas. Greet ko lang 60th birthday sis Antonio Disuasido sa Hacienda Parnaso, La Carlota City. Salamat. Lito Secundes, monitor from Riyadh, Case A. Salamat. Bia Jonathan, you're welcome. Action Bray, kag salamat man sa inyo badamo nga paniyaga kaina. Ate busog-lusog ginto ya. Merly Gonzaga, naga-monitor man. God bless and halong. Thank you, good. Neva Jean Borja Ramonida. May mga new names kita nga makitaan kita diyo. No? Salamat, good. Manong Idilaus and Nanay Isabel. Thank you, good. Jocelyn Liboon Dispoho Araman. Si Maria Victoria Lubato, naga-monitor man. God bless man sa imo kag halong man. Noel Omania. Evening, Sombray, monitor ng kami sa Limbo Poblasyon Bago. Si Loy Tinia kag Omania family. Salamat. Aileen Gabasan, good evening, Sombray. Greet ko lang si Nanay Bibing ko happy birthday sa Barangay Sumag. Kag monitor lang di Sumag kag sa Barangay Bunga. Thank you, Ken. Taga DSB. Emma Alcuela Curlstrom. Nabasa ko na kina. Thank you, Ken. Batjo Bats, paano hindi magdamo ang COVID sa India, Sombray? Kaya ginakamot lang nila mag-serve pagkaon sa customers nila. Pati ang Diyos ginakutaw nila, kakamot nila gani. Man, kita ko man sa video, don't to kung matuod to lang ang pinggan, ginahugasan lang sa suba. Action JM, di ba may amo na, no? Sa suba lang ginahugasan ng pinggan, ang plate pala. May ato sa, kutaw sa kamot. Ay, grabe. Kutaw kag baton kwarta nga baay. Amo na kung isa ang aton personal hygiene dako gid ang bulig kon limpyo ikaw. Sugiran patabada, no? Tuntuod gina. Aaron Tagonera o kon Aaron Tagonera naga-monitor man watching from Cebu. Greet ko lang rolling nga internet. Salamat. Josephine Idhan Chua, action Bray nga ginapasigi paghihapon ang bulang bisan amo na ni alarming like India tani aksyonan sa eton LGU. Tuod ka sa gimunuhon ko na liwat karon ma'am. Sa di na ma'am, tani magdudla na tabla sa mga lockdown nga natabo last year. Ay nako naman nga mga tao nga ini. Virgil Pinda, action Bray, good evening. Trust gid kita kay God. Yes, of course. 100% ang pinaka first center of all si God. And pray gid kita kag magsugod sa protocol sakto ginahambal mo action Bray. Kag ikaw halo man ha. God bless you and your family. Salamat day kamumanda. Emma Alcuela Curlstrom, China Mangkali gid. Di daw mo amo naman lang. Di inubosan nila kahakot ang aton di dunang manggads dagat. Si Manet ni Cavera Cabiles nagalantaw sa Saudi Arabia. Kumusta ka mo sa Saudi Arabia ya? Gai man tadi info bimam salamat gid. Christine Vinies Villalubos naga-monitor man. Janet Flores kasi Sir Bray marami talaga Tagalog. Kasi Sir Bray marami talagang hindi naniniwala sa COVID. Ewan ko kung anong kaalaman nila. Ayaw maniwala ng COVID ay totoo. Stay safe and mga kapatid. Imagine. Jomar Balyo Alio Araman. Alex Montesa again, mangkali ang China tungod kabalo sila nga wala itlog ang presidente. Sugid-sugid lang. Way takita sina. Wala kita yan ng ngisi ang sang sisi ang dapa-dapa niya. Amo na, sir. Anong butsilingon mo, sir? Rode Bulaho. Sorry. Bulataulo hangad. Bula Taulo. Thank you, Gid. No? Kasubo man nagsumbray. Subo. Gid prangkang istorya. Martin Aliling Araman. Debbie Yanson. Salamat, Gid. Emma Alcuela again. There is a Sweden. Banned ang AstraZeneca vaccine subong.
kay 11 ka healthy persons na patay after second dose nga mabakunahan or mabakuna. Ay, kadelikado mo naman. Si Rodi Bulataulo Hangad, Action Brian, naabtan ko gina ang Team Action Radio gapanyaga sa Orlidos. Kamiya ara sa table sa left side mo bala. Ay, tuod ka sir. Wow. Bilang taon ka tadi nag-wave ka man ng sir ba? Thank you good sir. Thank you good. Ako to kay na naka-red sir Oo. Thank you good. Galing ko nag-wave ni si sir. Basi makapangayo pa ko bla isa ka serve nga tinula. Hindi, lahog lang na sir. Thank you good sir Thank you good. Leia Younger Esquivel, good evening Sombray, monitor from Talisay, keep safe everyone. Thank you good. Bing Kiani or Kian, naga-monitor man, stay safe, God bless. Agnes Hasmin Hirida Barrera, naga-monitor. Teresita Labadia, naga-monitor man, salamat kid. Leonard Picok Barcoma, stay safe man. Lida Zamora Yamagishi, naga-monitor man, stay safe and God bless. Buds Perlado, Action Bright, shout out MV Sun Road Yatsuka from Vostokny. Sakto ko, Russia. Busan Perlado. Bao kalayo sa inyo. Kumusta na yung Russia? Lida Zamora Yamagishi watching now here in Tokyo, Japan. Action Bright. Sorry, busy kasi ako lately sa work ko ngayon. Lang ulit nakamonitor ng live mo. Okay lang mama. Kumusta na ma'am sa Tokyo, Japan, subong? Dads Aberia, Action Bright, nangin part ka na gid sang amon gabi. Bao salamat. Thank you sa latest news kada gabi, Action Bright. Ang barangay secretary sang barangay bata is a male. Sige, check ta lang kung ano gini kay kuan man na mo, knowledgeable man si Kapitan Gonzales. Check ta lang liwa. Thank you, Gid. Jovi Monares, naga-monitor man. Alonan Suzette, thank you, Gid. Mario Montenegro, good evening, Purok Ilang-Ilang, Bago City. Lida Yamagishi, diri lang ako masend Action Brian hasang star sa iyo. Okay, mama. Thank you, Gid. Thank you. Art Babiera, Action Brian, shout out lang sa family Babiera sa Barangay Biao. Watching in Quezon, salamat from Art Babiera. Good evening. 50, salamat gid sa 50 stars. Melvin Soladarios Abdo. Na hindi ko kalantaw live bag-o lang ko brownout na gina-COVID gurong sineko. Oy, wala na ni unta ang brownout sang sineko man. Hambal sang ni Ma'am Melvin dio. Busit ko nung sineko. Katalaka gid man tuod mo. Nagapirmi lang ka brown out na. Bago lang ko nagsiga. Bao sineko na ano man naman. Lida Zamora Yamagishi nag-send na ako star sa isa ka FB ko. Action Bright. Salamat. Alex Montesa. Ano na? Ihutik ko na lang sa imo Sir Bright. Sige. Ma'am Elizabeth Malakagamala naga-monitor man. God bless and more power to ARB. The same. Salamat. Likewise, ma'am. Lida Zamora, mabuti na lang Pfizer ang sa amin ng husband ko. Okay naman. Alunan Suset sa Hong Kong, mandatory diri sa Hong Kong ang vaccine. Okay. Francisca Puso Maderaso, naga-monitor man. Ilanio Junior Herman, good evening idol, keep safe always. Tamiyaw ko lang Merel Angel May, kag si Gigi. Lida Zamora again, nag-share na bala ako Action Bright, madamo gid nga salamat. Salamat. Paki-share dida, no? Francisco Guangco, gamonitor sa Makati, Jonah Ken, kag Kate Magbanwa. Si Buds Perlado, Araman, okay lang ang Rush Action Bright. May kinakabalik na kamuda guro, so okay na, no? Milinde Pakarize, grabe gid ya na China. May baylo gid ila vaksin, pangamuyo lang ta hindi gid sila magdaog. Halong kamuda sa Bacolod lantaw ako, Florida, USA. Damo gid nga salamat Action Bright. Kumusta kamuda? Kumusta?
Okay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod lang. Maayong gabi lang sa aton sining mga tagpalamati matamatan taniyo, no? Good evening, Sumbray. Run out kami di sa Maaw kay may natumba nga duha ka poste sang Sineco. Ginlabayan kay ina kabuhawi. Okay. Check tabi action anang kuan ano may kumustang buhawi da may nasalanta nga mga puloy-an. Sige. Good evening, Sumbray. Madamo nga salamat sa Aksyon Radio sa bulig ninyo sa Purok Masinadyahon, Pahanukoy, Baybay. Halin kay Neneng Gretel. Salamat, gid. Sige. Wala sang kaso, gid, no? Good evening, Sumbray. Nag-monitor kami di Barangay Nagasila, Carlota City, Mercy, kag Boy, Salmorin, Easter, kag Carlos de Los Santos. Salamat. Action Bright, tamiyaw ko, gwapa ko nga bata, si Karen Baxter, ang nagatamyaw ang iya nga mama, Yolanda Pasamonte. Gwapa man no? Origin ng Iloy no? Sige. Balikan taning iban makaksyon nga mga mensahe karon na dugay-dugay. Las 8:02 na sa aton sining nga pagpangalaga. Dali gid lang. Ka-interesting sining balita diri sa syudad sa Bacolod. Sining cake nga ginpadala sa isa ka chief of police, sa isa ka police station. Pasensya, hindi ko malawag ang police station, kundi diri kay we have 10 police stations sa syudad sa Bacolod. May pulo kita ka mga police stations diri. And ang ini nga cake mga kaksyon, pinasahi. Kay imbes nga we don't know kung may ara man sa sang kandila abi nga dira ka mag wish abi kung may mga wishes ka sa birthday mo. May dala iya nga dulunggan duwak bilog iya sang tawo. Action firing line. Pasensya sa nagapanihapon tim pamangkot diri ano ang mensahe sini. Magluwas sina nga pamangkot ano nga mensahe sina. Diin naghalin atong dulunggan sang tawo. Action firing line. Kung may ara gin man tawo sang ginkuhaan sang dulunggan action hands. Doon di gin man mapatay ang tawo action hands, no? Way ka lang yung dulunggan, pero mabuhi ka lang na. Kay way gin man sang dako nga koneksyon ang dulunggan ta sa aton nga pinaka-importante nga part sang aton lawas abi tagipusoon kag iban pa. Di mo nagaling ikalaw ay lang tawon kung way ka na dulunggan. Action firing line. Dibla? Ang tawo ganing ang dulunggan niya medyo gapilo nga daw palong. Daw ka hindi na gani medyo proportion sa lawas niya. Ano pagidayan kunot doon ang dulunggan mo tapos ipaaman to sa cake nga ginpadala. Action firing line. Tikesin o ato cake din tuhalin. Subong ginaimbestigahan sang kapulisan. Pabati ko man sa inyo karon ang tingog ni Police Colonel Placido Macaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Pero ano lang pinaka-latest ng investigation sini mga kaksyon sa aton kapulisan? Action firing line. Aton sining interview dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa aton sining lawas. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Police Lieutenant Liberty Injiape, sang Bacolod City Police Office spokesperson. Ma'am, good evening.
Mayong gabi, Action Brian, maayong gabi man sa tanan nga nagapamati ang imong programa. Ma'am, una sa tanan pasensya hagid ko ma'am ha sa imong chimpo no. Ginanglan ta lang nga ma-inform ang publiko ma'am. Ma'am, kumusta ang investigation sining naklaruhon ko lang gid ma'am kay doka ano pagid sang information tuod gid man ma'am nga may cake nga ginpadala sa isa ka COP diri sa Bacolod nga may dulunggan. Okay lang, Action Brian, no? Ang regarding sa imo sina nga pamangkot, sa subong nga adlaw, nagpatigayon man kita sang pag-imbestigar sa nga hangod na report no sang amuna nga cake naging padala sa aton nga police personnel na assigned diri sa BCPO. Yes, may ara kita sa per special report nga din na pagdakaging conduct na sang aton nga office na may ara kita sa nabaton na na-address sa aton nga isa ka PNP personnel. Uy, grabe no. Anyways, thank you gid ma'am sa pag-confirm sini. Although nga confirm na gid man ini siya, pero ginsulit la namon to kuha na para mangin sigurado pagid kita no. Anong itsura sang cake ma'am? Ano ini? Chocolate bala ini, vanilla ini, ano ini ng krema, ano nga mga size ang cake nga ini ma'am? Ano kadako siya? Do plangganak dako ano nga sistema? Sa subong Action Brian, padayon ang aton nga investigation sang ina nga cake abi ang inang controversial gid na cake nga ina. Yes, special. Sakyar pa nato no kay ang nag-abot sa aton nga information na cake lang na ina siya and then amo na gani no may nakabutang sa ibabaw nga daw game design na as toppings bala no na inang parte sang lawas sang isa ka tawo. Grabe, duha gini kabilog ma'am pares left and right giniya. Yes, amoy na sa aton nga report na base sa investigation na aton nga ginakandakta sa subong. Kagani nga medyo do ka delicate sini nga bagay no nga ginapag-istoryahan naton. Gani nga ang aton man nga city director nagahinyo may nga sang mga pag-intende abi no sa aton nga pumuluyo nga sa subong abi padayon pa naton ina investigaran. Amo na, pasensya lang sa kay Police Colonel Placido nga ang Action Radio Bacolod daw maanogin nga mag-tackle sini nga issue because nga tell you frankly ma'am, unusual ini nga natabo diri sa aton, maybe yo guro may ideya ka man nga first time iniya kay mostly mga amo-amo sini ka katabo sa iban nga mga lugar abi di subong ka unique gid sini so hindi naton pwede taguon ini sa publiko plus pagid nga ti ang biktima nga matawag naton diri is pulis mismo, no? Pulis mismo ang biktima sining nasambit yang pagpadala sang cake nga ini, no? So ang dulunggan, ma'am, I'm sorry gid ma'am ha, kay medyo mauti ako may magpulo pamangkot mo. Ang dulunggan kumusta na ni ara na sa understate of decomposition? Anong sitwasyon sini ma'am? Ang atang ini nga para sa dulunggan no, ginpadala na naton ini sa aton nga crime laboratory para sa matulid pagid nga investigasyon o examination. Sa subong wala pa kita nakabaton sang report or results ng iya sining examination. Kani di mo na nga pabilin anay naton ina nga wala pa sang confirmation. Ma'am, prior sining nga natabo, ma'am nga nabaton ni Sir Abi, may police station kita diri sa Bacolod nga may nakaparecord abi nga may tawo nga ginlaplapan sang dulunggan. Base sa aton yang record diri sa Bacolod City Police Office no, wala kita sang nabaton nga insidente or reklamo or nagka-blatter abi sa aton nga napulo ka police station sa may insidente nga amo sina. Okay, at least nabalaan ta subong nga gabi. Ano ni siya ma'am pag-abot dito ma'am ining cake sirado ini siya pagbukad abi as in bulaga may dulunggan nga dala daw mo sina. Padayon naton na gina-investigaran kay ang aton man nga information no nga nakabox ini siya. So wala pa man tanan padayon pa ang aton gid nga matulid tungod na
madamo kita man sa ginatanaw nga mga rasones or bigid ang matuod-tuod nga rason sang ini nga pagpadala ni sa aton nga isa ka personal. Okay, salamat gi ma'am. Anyways, ma'am, kabalo ko nga naga-investigar pa kamo, hindi nyo gusto nga mahamper ang investigation, pero may gamay lang ko nga pamangkot, basi pwede namon mabalaan, although na-mention ko kaina ang COP, no? Isa ka Chief of Police, pero ina information na nagdangat sa amon, I would like to clarify lang kung COP gid man bala ang ginpadalan sini ma'am. Ang aton yung police station 1 to 10, no, wala negative ina sa aton ng mga Chief of Police. Kago sa subong pangabay man naton na hindi ka naton siya ma-divulge ang pangalan gid abi, no, sang aton na personnel na naka-receive sina tungod nga padayon pa ang aton na investigation. Kago para man sa security and protection man sang aton na personnel while nagapadayon kami sa pag-imbestigar kung job related man ini nga mga insidente kagong personal man niya. So, tanan na padayon naton pangaminatulid muna gani nga wala pa naton gid pinadivulge ang pangalan para man sa ayang man security. Yes, intindihan ginamon mamang sitwasyon sang PNP, pero pasensya gid mama. Anong ranggo lang ma'am? Patrolman? Master Sergeant? Bisan dira na lang kami anay ma'am. Para hindi man kami lutaw ang mga listeners naton. Ang ina nga bagay action Brian, ginabilin ko anay sa paghangop man nga hindi ko man ina mahambal. Samtang ginaklaro pa naton sa aton nga mga nagakandak sa aton nga investigation man, no, kay ako ilalang tagahambal kago sila ang aton nga investigation pagkadayon pa. So sa tungation kung may result makita sa aton na investigation, man naton mas mapagwa naman naton ang correct na details sang na persona kadto sa insidente nga ina-akanda. Alright. So meaning gina-investigate nyo subong wala nagapabaya ang aton kapulisan nga buligan ang kaangay nyo man nga policeman sa sining nga case kay tawo man lang ni man sila inang madisgrasya man sila kon hungdon man. So, subong nagangita gid sang ideya ang aton BCPO sa pagkilala sining suspitsado or person nga behind sining cake nga ini ma'am. Okay, sa interview last night sa kay Police Colonel Placido abi nakamuno siya nga daw ka usual na nga hitabo sa kapulisan nga nagakabaton sang kaangay sinabi nga mga threat sa kabuhi, pero nami gid yang imbestigahan kagatagan ta sang balor ang aton sini kapulisan nga as soon as possible, as earlier abi, maprotektahan ta siya, ma'am, ino? Yes, amo ina ang aton nga gustong ipahangop man sa aton nga city director, no, na normal in sa aton nga trabaho nga makabaton sa amon nga mga pagpamahog abi, no, kung natanaw naton tungod nga may ara kita nga mga nadala sa wal nagatusuhan kita sa aton nga duty. Kago gusto ko man ipabutyag man, no, ang sentimiento or ang aton manding mensahe man niya sa aton nga kapulisan nga ining natabo nga ini hindi lamang ini naton ginatanaw sa aton police personnel nga bilang siya biktima sa sini nga pagpamahog nga panawag sini, no, sa pagpadala sa iya sang daw threat naman kung matanaw naton. Apang ginatanaw pagid naton ang naghimo sini nga siya ang ining naghatag sang ining pares sang dulonggan lawas sang sa katawo nga sagrado ini na bagay, no, na ginatanaw naton na siya man ang may nahimo na krimen nga ang may ara siya sang parte sang lawas sang isa ka tawo naging padala sa aton nga kapulisan, no, nga tukot gani sang amon nga city director na kasubong siguro ang makabati ang concerned abi na pamilya sang sining nga panag-iya sang parte sang lawas sang tawo nga syempre nasakitan sila kag kung ano man ang natabo sini sa iya kung
may balatsagon siya. Kago kung magapahuway-huway na ini siya, umingay na tagaan naton siya sang being a privacy, kag hustisya na natabo ini sa iya, kag ini insidente man sa aton nga pulis. Yes, correct yun na, ma'am, ano? Ma'am, kun pulo priska pa to abing dulonggan. I'm sorry sa mga nagapanihapon subong, but this is part of my job to inform the public and magpamangkot sa aton sa interview eh. Kung inang pulo priska pa to abing dulonggan, basi nahingagaw niyo, ma'am, libot sa mga funeral parlors, basi dito ni pinangkihad? Wala na to. Nakasabang subong, no? Tungod na padayon ng aton na investigasyon, pagtatanawon man naton, tanan na ang gulo abi, no? Para mabalaan din nato. Balikan to si Ma'am Injapi, mga kaksyon, ha? Action Firing Line. Pero tiniya mo, no? Pinasahi ini, no? Hindi lang ni... basta para sa akon, first time action hands, iba niya dan ginapadalaan cake ang unod, mga shabu, ang iban kung ano na lang ang mga panos nga pagkaon. Kag sa movie mo lang ni action hands, makitaan niya mo ang kaangay sini. May makitaan ta sa una nga mga parts man sa lawas ang tawo, pero sa mga pelikula lang, I don't know, basi wailan, siyempre, Bacolod kita, Negros. Sa ibang nga province, basi katabo ba ni? But there is aton, frankly speaking, this is my first time. This is my first time nga nakabalo nga dulonggan ang ginpadala. Ma'am, balik sa imo, ma'am. Napo din very unique kag sa wala gid ini naton gina-expectar, ginakasubo naton no nga balita no nga isa ka parte sang lawas ng tawo nga ituha man sang kung sino nga wala man da sang balatsagon kag ginhimo nga igamiton sa isa ka instrumento pag isang paghimo sang krimen. Gani nga aton gid nga ginakondenar. Yes. Lastly, ma'am, nakadepende gihapon sa imo on how to determine sa akon nga pamangkot, ma'am. Recently gid lamang, ma'am, prior sining baton sang cake nga ini, may ara sang operation nga dako against crime ang BCPO abi nga nabunggo diri sa syudad sa Bacolod nga madumduman niyo without mentioning the name lang. Yes or no lang akon, ma'am. Ang aton yung BCPO, no, gapadayon gid man niya ang aton nga anti-criminality operation. Wala kita nagauntat ng aton na pagkandak sa mga police operations, no? Patok sa mga illegal abi nga mga aktibidades nga nagadisturbo sa kalinong pagkatawhay sang Bacolod City. Gani nga tanan nga posible man da nga nag-conduct naton na operation gihimo lamang naton ang aton nga lehitimo na pagkandak sa sino mga operation no so kung natandog dira kita ya at parte ina sang aton na trabaho. Yes, okay. Anyways, ma'am, salamat sa time and salamat gid sa information. Thank you gid. Ang imo liwat panugyan sa aton sini kapulisan not only for Bacolod City Police Office as of course sa Negros Occidental tanana nga naga-monitor subong, ma'am, para at least ma-aware man sila nga may kaangay sining hitabo diri sa aton. Yes, no, ang aton nga Bacolod City Police Office sa pagpamuno gid sang aton nga City Director Police Colonel Manuel Placido, nagapanugyan gid sa aton nga mga kapulisan diri sa BCPO. Kag syempre sa mga kapareho kuman, no, na ang aton nga paghimo sang aton nga trabaho padayon lang nga pagserbisyo base sa kamatuoran kag sa trabaho naton nga sinumpaan, no? Hindi kita magkahadlok sa pag-conduct sa aton nga trabaho basta ara lang kita sa husto kag nagarespeto sa direksyon man sang sigkapareho naton. Kag syempre ang paghalong naton sang aton nga mga adlaw-adlaw nga buluhaton tungod nga syempre hindi naton ma-please ang tanan kag ang especially ang may mga nagahimo sa mga illegal na mga bagay na aton matandog siguro ang ilagra mga illegal na mga operation. With that, ma'am, Injapi, salamat sa mga time for always, ma'am, nga sabat sa aton sa nga pagpangalagad diri. Thank you, ma'am. Mabuhay ka, ma'am, kag halong kita tanan-tanan. Thank you, ma'am. Madami man salamat, Action Brian, kag maayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Okay, ako satisfied na kuya sa sabat ni Lieutenant Injapi, mga kaksyon, although nga ka sketchy pagid katama sang ginpanghambal niya
Given nga ti under investigation pa ang ining dulonggan sang tawo mga kaksyon. Action firing line. Pero at least may update kita kung di nahasta subong ang ila investigation. Paki-check lang sa mga pamilya diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga may ara sang patay. Nga nadala nyo bala sa mga funeral parlors. Basi pagbalik sa inyo kulang na nadulonggan. Action firing line. Dibla action hands. Unay nasulod na sa lungon mo, dibla. Di ko toke, bisan dulonggan sang inyo nga patay da. Ibig ko may patay ka mo da. Basi way na nang isa ka, duwa ka dulonggan da. O, amo nang dulonggan nga gindala to sa cake nga ato. Action firing line. Kag kung di man ang halin nga funeral parlor ang patay nyo, nga wala na dulonggan, may sa labton gining funeral parlor, maginamos ini. Nga agin kihad nyo na. Kay kung way na sang authority from the person nga nagatatap sa sining bangkay abi, kung dira gin man sa funeral parlor abi, way gina may makuti itong iba na kagway sa may maisog-isog action hands nga magtandog sa patay magluwa sa mga nagaimbal sa bar. Action firing line. Kung ara na sa mga funeral parlor. Kiti duway way man kuno may nagpa-record nga kadto sa police station nga mama pa-record ko de, ando ako kadulunggan gin punggol. Action firing line. Tiduway gin man kuno, tidinto na kinuha man. Basi pwede man sa ibang to nga probinsya. Pero tigin pa imbal sa mar man to nila, guro pa hindi dayon manimaho, bla na. Action firing line. Porte man ang hitabo diri sa syudad sa Bacolod. Nagligad nga mga sinimana, kumadumduman ninyo, may mga operations diri ang kapulisan against illegal drugs. Milyones ang igo sa to. Why na gid man sa iban pang operations? Magluwa sina. Atong pinakadako nga accomplishment kanahimo sang police station o kon police sa Bacolod. Ang pagdakop kay Christian Tulot. Christian to pangalan action no? Medyo nalipat no kay. Ang suspect sa pagpamatay sang 4 ka mga miyembro sini nga pamilya dira sa barangay Pahanukoy o Kontangob. Action firing line. Ano pang iba nilang accomplishment? Abing dako diri sa Bacolod. Of course, every day ang Bacolod City Police Office and NOCPO, may mga wanted person na sila nga kadakpan gidman mo. Ang ibanda, hindi gidman tuman kadalag ko, ang iban dalag ko man. But aside from sa sato nga mga kwando ay nagidman iban. Anyways, ulaton ta kinagakandak gidman sila sang investigation. Action firing line. So, thank you gid sa Bacolod City Police Office kay, of course, ang police nila dapat dampigan gid naton ini. Kay, inabalang mga balta nga do ka usual lang, okay lang, naman mo na, tido ka budlay man na. Kay, basi karon ng civilian, mangayo, tabang na kagano do ka usual man lang niya, okay lang na. Action firing line. Dapat tagaan tagi ni Balor. And kudos to Bacolod City Police Office nga nagatutok gid sini kag babalaan kon para sa ano ini. Amo na nibla ang bag-o nga kandila subong dulonggan na sang tawo. May tani kung design lang gid ato kay daw ma-consider pa naton nga basi pala kaon dulonggan sang dulonggan sang mga baboy abi kon manok o kon ano da si sir abi do ka joke lang gali tuod abi. Action firing line. Sige, no? And halong gid mga kapulisan naton, no? Las 8:23 Action Radio Philippine Standard Time. Ang interview naton kay Madam Injapi dulong sa aton sa D3 Bar. Sinang Georgian Honsayo sigabong man ang sila nga radyo to sila nga puloy-an subong. Si Nanay Bukay Supe mga kaksyon, naga-monitor man upod sa kay Madam Grace mga kaksyon. Thank you, gina, no? The American Bali nga ang gwa sang tawo gin aircraft na. Action firing line. Tuod, no? Pwede man, no? Sige. Pagbalik naton karon mga kaksyon, pero dali gid lang, may endorso ka rin sa inyo sang life extension.
and Morden Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga ka-action, check naton ang patrol ayon ta sa Action Dale Salazar parte sa Labor Day kaina. Ano bala ang singgitan sa ngaton sini nga mga utod kag iban pa nga mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay Si Yvonne Bushier naga-monitor, thank you gid. Jesselyn Andrada Changson, good evening so Brian, more than happy wedding anniversary to me and my husband from Ansilingan. Ba, sige, congrats, pila na ka years ma'am. Congratulations. Lida Zamora Yamagishi, dito Sir Brian sa Japan, subong naga-declared na sang state of emergency kay nagtaas ang COVID-19 diridamo na rin patay. Ahay, kabudlay no? Art Babiera, thank you sa pagbasa Action Bri. God bless, keep safe. Salamat. Or keep safe rather. Thank you. Lily at Tato nagsumbray palihog lang ko greet kay May Solidad. Kay May Solidad. Happy birthday today. Thank you. And naka-dance share na kuno si Madam Yvonne. Thank you good ma'am. Thank you good. Mathirisa Deruque naga-monitor man. Sandra Balandra. Good evening, so Brian pa. Shout out lang Garcia and Pars and Sanchez family. Melvin Solidarios Abdo. Good evening to Mr. and Mrs. Willie Lucy Desendario of Antipolo, Manila. Thank you, good. Milinde Pacarize. Ang Florida, okay na kami diriya. Okay na kami dito tanan. Thank you God. 75% ang nabaksin na sa amon. Wow, grabe. Ba sobra pa gani sa herd immunity nga ginapangita 75% ta. Ay, sa daw pa tani makabalik sa normal. Inablang makalakat tas dalan wa ita mga face mask, kamustahanay, tawag sina gani, tanan-tanan na lang ang mga kasadyab lang, no? Sandra Balandra, good evening. So, Brian, monitor lang kami di sa Purok Matahom, Tangob with Daryl Garcia. Dennis Richard Tiboroma, tugid kadulungan, sir. Oo, piyak. Para hindi tawag sa ganun, hindi kibang, hindi. Jovi Uyagal na Suez. Hi, Action Brian, gapamati, gig kami subong sa Action Radio. Salamat, God bless. Yo Valiente Navalisca. May numero ka sa STL, Bri? Wala ko din numero. May STL pataksyonan. Check ko ba karon be? Lida Zamora, OMG kaladlukan man na Sir Brian man. Gani. Julius Rainer Istares. Mayang gabi Action Bri. Ispiya na buot silingon. Ambot lang. Noel Omania, evening monitor lang kami to ni ate. Kag ni Siloy Buknok sa Limbo, Bago City. Salamat. Alan Inoria, good evening, Sobray, watching from Paranaque, City, Metro, Manila. Kag sa mga family ko da sa Barangay Montilla na lockdown. Naka-lockdown sila. Julius, mayong gabi sa tanan, gapamati sa Action Radio. Salamat. Jose Mongcal Torilla, naga-monitor man. Lilia Taton, May Solidad Perez, Londres. Birthday subong kagapamati da sila firing line kada gabi kag si Mama Ya. Wow. Utay Benedicto, mayong gabi monitor lang ko. Monitor Victorina Heights, Mansilingan. Melvin Solidarios Abdo, basi manog patay nga naga-celebrate sang birthday. Kagin kuha ang dulunggan kagin padala sa pulis. Ambot ganiya. Edwin Vargas, yung gabi monitor sa FB Live. Edwin Vargas, salamat. Melvin Liwat, hatag muklo. Pwede lang makahatag muklo. Hindi ang pulis makahatag. Ayla Amaria, Action Bri, tani may kapitan man na utdan ulo kay damo atrasa. Aking di sayo. Kenny Jelly, may gabi Action Bright, keep safe sa kay Mr. B-Boy Villasor sang CMO, Sectoral All Sound Family sa Pandanon DSB, no? Nagamonitor gid ang tanan nga members sang EFC. Melvin, again natabunan gani
pare nga misa unod sang sobre bala. O, mayara man na. Mayara man na. Kelly Gilly. Hi lang kunog kay Vanessa Mayo, Ma'am, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John Season, EFC President Dennis Richard Tiboroma. So sister ya kuno nga si Jenna Lee, Jane, kag sa amigas niya na si Alma Oligon, Cirella Samar Aguilion, Mitchell Montilla, Melanie Rihon, mayinggid nga pagpamati. Action J, paligla ko ka-actionan, bang patrol nato na. I-prepara lang, patrol. George Gergasiran, naga-monitor ban, avid fans ginato, no? Avid fans ang ARP. Feliciano Manos Jr. Lilia Taton sa Gardenville, Tangob Massacre. Lilibeth Villanueva Araman, Melvin Again, din bakal ang cake, sino nagdala, sino nagbaton. Hindi ito masugid, sir. Amo to kinagina-amat-amat ko tani, pero pangindi si ma'am. Joby Artagami, salamat. Holy, good evening, Sumbray, watching from Greensville 3, keep safe always. Marlon Tababa Tabat, watching diri sa Taguig, good evening, Sumbray. Felicissimo Manos Jr., good evening, Sumbray. Pag-greet lang sa taga Tulangon, Tantaw, Calatrava, Negros Occidental. Salamat po. Sige. Nora Cuelo Siliado, nagamonitor sa Silay. Scarlett Lopez, good evening, Sumbray. Kag sa tanan nga wala gapati COVID pero grabe magamit alcohol. Good luck sa inyo. Mary Ann Nilos or Nilios, nagamonitor man. Shout out me Ann Nilios sa Celine Homes. God bless. Glycia Avlas, nagamonitor man sa Canada. Sige. Relax lang ko gamay, mainom lang ko tubig, ha? Mabalik lang ko po dugay. Please lang paki-like and share, ano? Sa aton nga live. 8:32. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod
sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Brian Borden, Action Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Aaron Tagonera naga-monitor kag ang pamilya Fernandez sa syudad sang Himamaylan. Basi pwede lang ka distance gamay na. Okay, sige. Good evening, Action Bra. Action Radio daw kon baboy nga dulunggan maskarana mayo na sisig kaso iya katawo daw daw palogoro nga karabaw nga palo kay Wayna og air bapaitan no ang lain ano ni siya man dali gid lang wa nay itlog sos grabiha jud. Alvin Istokya sang talok bago. Ano to? Grabe. Ay nako. Action Firing Line. Si Christopher Redfield daraman ganiyo hay lang kuno kay Mamang Ana. Las 8:34. Kwanta ni patrol gamay gid lang ano nagkahinabo sa nga hapon sa Labor Day diri sa Bacolod mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Dale may gabi. Action Brian, kapin 1,300 ka mga persona or tawo ang nagtambong o nagtrilipon kaina sa rally protesta kadungan sa pagsaulog man sang Labor Day no subong adlaw diri sa may syudad sa Bacolod Action na Brian. Ini siya ang ginpangunahan sang koalisyon nga ginatawag nga Church Peoples and Workers Coalition o kon CPWC Action Brian nga ang lead convener diri hanggang nagaserve man nga spokesperson na mo si Anay Diwa Party List Representative Pepito Pico Action Brian. So kaina pinadto ka mga persona nga na-interview naton suno sila halin ang iban sa ila from Southern Negros kag iban diri sa may syudad sa Bacolod Action Brian. Kayo pod man diri sa rally protesta ang nagkalalain nga mga progresibo nga grupo sa Bacolod City kag Negros Occidental lakip ng bayan Negros kilusang magbabukid Action Brian kag iban pagid nga mga progressive group. So halin kaina dito sa may Lupit Church naglakat ini sila Action Brian padulong dira sa may replika sa government center
dira sa Maydalan Araneta sa Bacolod City Public Plaza. Supposedly, Action Brian, ang ilang nga permit is magpatigayon sang rally dito sa may sulod di Bilasang Plaza Action Brian o galing wala ini sila na aprobahan according diri kay former Congressman Pepito Pico. Rason nga ila sinigin occupy Action Brian ang tunga no nga linya sang Dalan Araneta malapit dira sa Kabangko dira sa may downtown Action Brian. Ang kada nag-attend sa rally protesta may kanya-kanya nga bitbit Action Brian sa mga placard kag streamer nga nagapanawagan sa ila sini nga hibubunod kag sentimiento sa gobyerno nasyonal ilabi na no karon sa mga sitwasyon o kontentangan sa mga mamumugon o kon workers diri sa pungsod Pilipinas. So kay interview naton kay Anay Diwa Party List Representative Pepito Pico, iya sinigit sining Action Brian nga dapat hatagan sang gobyerno sang atensyon ang sitwasyon sa mga mamumugon ilabi na mga displaced workers diri sa may Bacolod City ug Negros Occidental at bugos nga Pilipinas pangod sining ginapangatubang nga pandemic Action Brian. Sagin pa man kontato ng anay kongresista pon sila ang ila sining estimate na makabig na displaced workers o kung naapektuhan bala pangod sa pandemic ang iba gin pang kakas kay mga retrenchment nga ginpatuman ang iba niya gin-terminate Action Brian sa nagkalain nga mga sektor. So according to kay Congressman or former Congressman Pico, 4.5 million ang ginalantaw nga displaced workers sa bugos nga Pilipinas. Kagang 500,000 Action Brian na diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. So according to the Action Brian, ang pandemic hindi ini siya rason para i-deny sang gobyerno ang mga mamumugon sila sining basic right nga right to live Action Brian. Kaya dapat hatagang gid sang nagakaigong matikang kaga aksyon. Isa din sa mga ginasuggest no sang anitong resista ining 10,000 pesos nga amelioration o kon ayuda para sa mga pang terminate Action Brian ng mga workers. Magluwati na ang panawagan man sang grupo nga pasakaan ng sweldo Action Brian kada panubuon ang mga palaklon. According to sa kongresista nga ang mga kapulisan gani uniform personnel kapasakaan na sweldo sang presidente. How about naman ang mga nurses kag maestro Action Brian nga tugtog karon wala pa sa gihapon sang napasakaan ang ila sini nga sweldo Action Brian. So sunod diri kay former Congressman Pico ang ila sini nga paglamang Action Brian nga muna bala ang pagka-aktivista kuno wala niya nagabuot pilingon nga komunista sila Action Brian. Activism doesn't mean nga communism. Amo na sila nga pamaagi para mapalambot man ang ila sila nga sentimiento kag malambot Action Brian sa natungdan nga hensya sa gobyerno. Aring tingog ni Anay Diwa Party List Representative Pepito Pico. Pero tamdon gid sa gobyerno ang sitwasyon sa mga mamumugon kag nagatrabaho sa pribado bisan pa sa gobyerno nga sektor. Kay kadamo sang na-displace nga mga workers kag mamumugon sa sining pandemic. I think pandemic would not be a reason to deny the people of their basic right to life. Kinanglan buhion kanya ang mga tao kay ang pag-displacement sang mga tao hindi inisala nila kundi nakaabot ni sa aton sa kabuhi naton nga wala gani kita nagadumdum sini. Pero the government must be responsive to this pandemic. In short, ang ginahampan namon nga ang 10,000 nga ayuda para sa terminated o kung displaced workers iatag na isa ka amelioration. And then of course, ang ila nga kinamatarong sa trabaho. Kinahanglan respetuhon sa gobyerno ang kinamatarong sa mumumugon sa trabaho kag sa pag-aabot sang ilang mga sentimento kag hibubunuot sa ila nga pagpangabuhi. Kay kasakaron kung magreklamo ka o kung maghambal ka kung sandig sa imo
matarong nga may rason ikaw nga magpaabot sa imo sentimento, daw lain iya ang ginatanaw sang gobyerno. Ilabi na gid ang mga aktivista. Activism, remember, is not communism. Activism is the right move to bring to the government the concern of the workers and of the Filipino people in general. Sir, do you have the data if how many workers are displaced in Bacolod or Negros Occidental? Estimate. Ang ako na pagtanaw diri sa national, 4.5 million ang na-displace. Ang diri sa siyudad sa Bacolod kag sa Negros, nagalabot din siya sa mga 500,000. Amo ni ang amon nga natanaw diri sa na-displace. Ang interview natong kaina kay Anay Diwa Party List Representative Pipi Topico, siya ang lead convener ag spokesperson sang Church People's and Workers Coalition o kon CPWC Action Brian. Kabay So pa. kaina lakip Kabay pa ng ilang panawagan subong makalabot man ito sa lamisa ni Presidente Rodrigo Duterte. Iya, Action Brian. So kaina may mga streamer matogani no nga nagpanawagan nga i-reinstate pantala ining mga illegally dismissed no nga mga empleyado sa Bacolod City Water District. Action Brian, i-junk ang terror law at iban pa dito no nga mga concern sa mga mamumugon na action Brian. So kaina ti more than 1,300 ang nga estimate nga numero sa mga tao nga nag-attend sa rally protesta. Kada ti na kaina dinalawat-iwat lang remind ang social distancing. Action Brian ang iba nagapungko na ganit sa dalan para ma-maintain gid lamang ang health protocol since mga traffic enforcers man ang nag-assist. Action Brian sa lakas ng trapiko ilabi na dira sa may downtown area. Balita kag update ikan sa patrol ang ka-action nyo. Action Dave Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa patrol. Gin-check lang man nato ang pag-silibrar sa Labor Day. Subong nga adlaw sa aton nga mga utod iya nga mga labor sector or mga labor advocate mga ka-action. Action Firing Line. Demokrasya man kita sa Pilipinas kung ano man ang himuon nila ti lipay man kita at least nagasinggitan sa sandalan makabenepisyo sa to, hindi lang kay sila kundi kita tanan. Action Firing Line. I stand corrected lang kay na medyo nakwan gilang guro si ABC President Lady Gles Gonzales nga ang napatay nga sekretaryo sa bata hindi babaye kundi lalaki. Action hands. Lalaki ni siya. No? Kung na kwan lang gura, way ka son. At least na corrected na yun subong. Last 8:47 mabalik kita ng dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Noel Omania naga-monitor, salamat gid sa bago. Upod si Gary Omania, si Altheo Inoria Araman, Christopher nabasa ko na. Sige. Balik ko dugay-dugay medyong iba na biga tabunan no? Pisik siya, no? Sige, kanugo ng iba hindi ko mabasa, no? Sige, thank you, Gid. Sige. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. May kabilang sa kay Jesselyn Andrada Tiangso, naga-monitor sa Barangay Mansilingan. Ami Rivera, Rahman, naga-monitor. Ang iban di ko malambot, pasensya gid mga kaksyon, ano? Upod sa pagos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Suno na Magbanwa, sa technical side with Aksyon Indris Pulgar, Aksyon JM by Kin ang aton siling IT expert kag suwaman no podta sa mga gabi Aksyon on Defensor. Standby karon sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Eric Magbanwa.
Ini naman section Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati ta buwas sa mangyapon nga istasyon kag oras. O kun Lunes nga adlaw ano. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.